Iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat ba yung gabi, kamusta naman mga palangka na Montag Palamati region-wide, mga palangka kita sa nabilin isa ka oras, 26 minutos karon nga adlaw, Lunes, balik trabaho, balik eskwela, Petsa 9. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kamuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining matagadulungan oras sa kalabiyo ng aton sining patrol kay na pa nagalambiyo sa pilakabahin sa Dakbanwa sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Liwat nato nga bantayan kag himorsuhan. Amat-amat naman liwat nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities nga magnanabo from where the action is? Automatic magaresponder. Aksyon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ating mga pagbantay sa mga update sa Balita Nasyonal, sa Balita International. Just in report, flash report, breaking news. Ang ating news center sa Lunes natin sining pagpangalagad, builog natin ang Puwersa Aksyonan Dipensor, Lisay. Opda magita sa ating sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Palico. Sa kinandar ang inyo sinalagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Up din ninyo ako sa nabilin sa kaoras,
23 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karong gabi nagtupa naman ang paglapta-lapta sang ulan diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Hindi kita kapakot sa lakat sang tsimpono kay nasang aga gani aga pa man nagulan. Untat siya kadali, dugay-dugay ulan naman. Ning gabi nagulan naman siya. Oh. Dalay na sang low pressure area nga nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility nga nagapaulan sa pila ka bahin sang Visayas area. Ulo aligmat lang kita sa amo ning lakat sang panahon, kapyar kamo ang kahaponanon kung nantawon mo gabi na no. Ang alas 5 bala, siling mo alas 6 pa lang. No? Mula 5 pa lang, puro alas 6 na. I mean, siling mo alas 5 na, pero alas 6 na. Daw ang gabi, temprano pa. Ang adlaw, gabutlak daw adlaw naman gani, no? Munang trending gid man eh. Nga siling naton bilang ang ulan hindi mo mapaktan. Mainit siya pagkapon ulan no niya. Ang uso subong nga balati, arabi nyo na no? Kwan inang trangkaso. Ubo kag sipon subong ang masaming kaigo sa tao. Tignan medyo mabakod-bakod ang immune system mo. No, muna ko isa kasi hindi kita magsulay-sulay sa ulan ha. Kung magsulagi man ta sa ulan, make sure nga makapaligo na lang kita rikta. Hindi na kasiling mo manrapo ka lang. Hindi, kung pwede lang paligo ka na lang. Kung naling ka ba sa ulan nga nabasa ka, ligo ka na lang para nga fresh na fresh ang imo sini nga pamatsyag. Kay amo na kung isang ginatunaan man sang pagsulusipon mo. Nablang usa nga mabasa ang yubon-yubunan sang imo sini nga agtang. Kailangan may kalo bisan pano makadulot depensa. Ayos! Balik kita pagkatapos lang sa katong importante nga pahibalo. Bagong taon, bagong milyon, 2023. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Eh, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Martes. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato nga pagpalakad Action Radio Philippines Standard Time alas 9:43 na. Oy, by the way gali buwas kadlaw Martes. Good news ha. Good news. Manubo naman ang aton sini nga mga petroleum products halin sa kerosene, pakadto sa gasolina, pakadto sa crudo. Ilang inubo ya do 3 pesos gid. Wow. Mayo na nga sambuwa sa ikaduha nga simana sa bulan sang Enero sa 2023. Kaya ang first week sang January do nagsaka-saka to no. 2 piso sobra. Pero sa second week sang January buwas Martes nubo siya mga ang inubo gid mga 3 pesos. Ayun no. Bawi lang. Hindi lang gid papatami kami. Saka siya pero ang pagnubo kinanglan dako-dako. Bisan mayo gamay-gamay lang basta bansi. Ayos. Sige. Last 9:44 na oras sa Action Radio Bacolod Philippine Standard Time. By the way, atong suspect wala nga na-involve sa kasong aksidente ito bala sa Kwan sa Golden Field. Dumduman itong taxi driver nga napatay to si Bourbon. Kaya na nagtatubangay na ang both parties. According kay Police Major Jory Puerto, ang pamilya sa napatay nga si Bourbon kang pamilya sa tong driver bala nga si Dialago ang pronunciation na Dialago. Nagutubangay na. So may nakam up nga settlement. After siya natin nag-execute sa affidavit of non-interest ang pamilya sa biktima. Distante siguro ginpapermahan gito sa both parties kag ginpa-subscribe no sa abogado para nga mangin official no. And alas 12 kaina sa ugto pasado, gin-release man ang driver sang amo nga salakyan nga nakabunggo to kay Bourbon. And ang salakyan daw ara pagyapon na impound ra sa vicinity sang police station number 8. Pero depende na kung i-release na. I-release man sa police siguro kilala may order ni eskorte kaya hindi man na i-release ang police naton kung wala siguro order eskorte. Para sa ginatawag nga formality, no? Napisar pa na guro nga may ariglo nga natabo, ito yung proseso sinabasi kung kinanglanong pa ng approval sang korte antes i-release ang salakyan to sang driver. Bagay makadlagan pa man to. Ang dako itong gupi do aram lang sa ulo mo. Kag ang of course ang pagkabuka to pagkabuslot sang windshield to. Kung ako sa tagiyay, baligya ko na naguro na no. Lahi mo na nga ginadala mo, napatyan ang salakyan mo no. Tapos ang napatay, blagongot pa yung ulo sa windshield. Masib lang kung gabi, gadala ka blag makita mo, naglusot ulo, may nagalusot lang ulo sa windshield mo. Sus, ano ba na yan, guro ka kulba mo na, no? Oh. Halika tayo, ibang guro nakabalos na, hindi mo na guro magbakal. Sir El Rey, no? Baligyaan kasi natin sino namin pabakas naman. Saan maino ng lagan, saan kang maino na ang itsura ya. Kung ako kung nung bakal, hindi mo ko na magbakal. Gala na. Bisan barato pa. Kasi wala namin kita ng mulumaniyo mo bla. Mulupila may nagtamwa nga ulo sa tao sa windshield mo. Tibasi kung ay pura palayo lang. Basi mo naman ang halina sa pagkaksidente mo. Nakuragman ka bla. No? Ay, kuhan ginaya si El Rey. Insister na dulo disparates na pro. Ginablang ko isa bla kung ikaw ang natabo bla. Usa ka balik man ako sa paminsaron mo. Oo. Isa ka na igos katulogom na ko sa guro, di ka magkatulog na. I doubt kung nakatulog to ang driver to sang Suzuki Eltira to.
Siguro basi ko na paranaw ya patuguro ang ulo to ni Bourbon nga nagalusot sa buka ya nga windshield. Di amo na bala siling ko permis sulit-suliton ta nga halong gigita mo dalas lakyan. Wait taga puntaria ka sa tong driver sang Suzuki ket aksidente na gid man to. Ang point ko bala sa tanan para sa tanan ni. Ano pa nga sulit tambal. Basta ganyan ang gadala ka sa lakyan, pwede lang di ka na mag-inom para nga layo sa disgrasya. Wala ko saya lain ang wisyo sa utok mo. Ang aksidente segundos na gamay na ng apiyong mo. Makayasan kas na yan, mga aksidente kagit, no? Sabi naging ko nakainom ka, ikon aircon pang salakyan mo, daw ka na, may gid ipiyong sa mata mo. Ito piyong mo, segundos na. Kaya kabagli mo sa gata ka. David ka gida. Kaya mo na, ang aton nga advice ato sa mga kaaksyon, basta ka kadalas lakyan, never na gid. Hindi na gid niya magpasimpalad. Bili na lang sa lakyan na. Taxi ka na lang, commute ka na lang. Hindi mo na kaya. Sila naman ang asugid nga kaya mo. Kung mo na kainom ka, lain na yung wisyo, yung imo sila pananawan kasi imo sila paminsaron. Believe me. Nara iban nga kung di pa ko nakainom, dra pag gasagad. Kuya daw ko nagkapati. Nara iban nga kung nakainom, doon nagasagad pag ipagdala mo. Kag mas nagahinay pagin sila. Yung mga tao nga mo niya mo. Pero ako hindi ko na yan magpati. Nakainom kaya kapag ko nagalakwil ng dila mo, sigurado ko paway ka na lang sa banga para magpalumot, para pagpuli mo, intak lawas mo, wala gasgas. Ayos! IPI, kumusta? IPM, kamusta? Na mata-mata na to pang kakas kag panguha to mga basura to nga sadto kinareklamo. Kayuhan tabla nga ton serbisyo. Gintagaan ka mo extension another pila 4 months. Dako na nga tsansa sa inyo. Nga mas ayuhon nyo pagit ang serbisyo sa koleksyon sa basura. Kaya gintagaan ka mo extension sa syudado, 4 ka bulan. Kinanglan nga ipakita nyo bala. Nyo bala nga serbisyo nga maayo. Hindi pala serbisyo nga pakulahaw lang. Kabudlay mo na nga pakitang tao lang serbisyo tutudo. Hindi gani mabulanan. Tinamaran naman ta. May data na yung attitude. Kinalan kung obra-obra. Kung koleksyon. Hindi kay rasyonan nyo ng tao. Guba aslakyan nyo. Kinalan may mga opsyon ka muda. Pag ubang sa lakya, kinalan may ara nga mabulos na yun. Kasi ang basura, hindi mo na sila nga kung mo naguba ang imo sa lakyan, hindi ka na magkuha basura mo. Obligasyon mo ganyan, magkuha ka basura. Opsyon, kita ka sa lakyan mo. Para nga ibulos aray temporaryo. Durante nga ginakayo ang salakyan. Kasi kung pila ka adlaw da, pila ka semana, pila ka bulan ang tinira sa salakyan da. Amo man na ang mga inadlaw binulan kag sinimanang hindi nyo makolekta ang basura kundi nagabukid-bukid. Nan. Amo na kinanglan kun adlaw kag kon oras sa pagpangulikta sa basura, kuliktahan nyo gid. Kag kuan nyo man ay para puro nyo bala. Salamahon nyo bala. Kung anong lugar nga ginakadtuan nyo kag ginakuliktahan nyo, mga kadtuan nyo. Iba nyo sa kadto sa ginakuan basura, iba wala ginakadtuan ang ginakuan basura. Kaya mo na ko siya nakatumpok basura ta. May man na sa Manila, doon sa Manila ganito kada oras siya may nagapangulikta basura mo. Kaya sa IPM pabora na sa inyo. Ang ginhatag sa syudad nga extension nga 4 ka bulan, tigdalan ayuhon nyo. Ano sila nga serbisyo. Serbisyo nga tuod-tuod, hindi pakulahaw. Kung
Kung hindi naman mersang alkalde, hindi ka mo magiyo. Pag hindi nyo pag-ayuhon ang serbisyo nyo, take note kung swelduhan kayo kamo sa syudad. So, di modo, in return, ayuhon nyo man ang serbisyo nyo sa tao. I mean, ang koleksyon sa inyo basura. Kadto isa insaktong adlaw, kadto isa sina nga oras. Kag sa lalamahon nyo, hindi kayo ginalangat-langatan nyo, ang sapyak to kwaon, yung sapyak yun, hindi nyo pagkwaon. Kung ano ang ruta nyo, ang bugan ang yung ruta nyo. Ang bugan ang kantuan nyo kay ang bahay nga tao, nagulot man sang oras mo, may naglabay nyo. Tapos ato pumuluyo, bla, sa mga amo nga oras ka nagalabay, pagwaon nyo gitang basura, hindi kay naglampuwas sa oras, amo po pagwa nyo sa basura, way ka mong kabaloy tuod, nakalaban na to yung IPM, way makabasura nyo kay naulihi ka mo sa oras nga, inog labay, kag inog kuha sa mga basurero sang IPM. Amo mo nang aton nga panawagan on the other hand, sa aton nga mga pumuluyo. Lagi man pinagusto ito pagwa sa aton basura. Kung anong adlaw, ano nga oras nagalabay ng IPM, amo mo na nga adlaw, kag oras kay pagwa niyong basura. Kaya kung mga labayan, man na nila sa sina nga mga lugar, nga sa diin dira sila ka-pick up basura, sigurado ko makuha gina. Pero kung nagpagwa ka mga basura ya, nga naglapaw na sa oras, nga nakalampuwas ng IPM, ti siyempre masupot ng basura nyo, ti iba na tatabanon kay do na. Laptaho na kasapat da so di budlay na bla kinanglan nga mangin responsible makita nga mga pumuluyo in terms sa pagpagwa sang aton basura nga ginakolekta sang aton sini nga IPM. Action Radio Philippines Standard Time last 9:55. Nagkakita For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik na diri sa ato pagbalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time impunto pangot las 10. Standby na sa report gikan sa ato sa nga patrol. Ila sa nga observation report with aksyon na Zel Minardo sa mga nakataya sa STL. Dugay-dugay i-recap ng tatlo ka draw ha. Ang resulta naman sa loto sa 645 kag 655 ato na lawagon dugay-dugay. I-check na lang report oras sa ato sa nga patrol. Observation report ni aksyon Zel Minardo. Saya sa nga paglibot-libot karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Action Cell sa report. Mayang gabi. Action Eric, maulanon nga gabing sa aton nga tanahan. Ano naman, tiri-tiri naman ang aton nga kalangitan sa mga gabi Action Eric. Gani. Pero ka, basa naman ang lala, no? Ano yung kagina, amo talang naghinay ang tupa kaulan. Hindi ka naman ka-expose ang beauty makarong gabi. Oo, ang ba naman gani ito tang dakyadan ka ang tasugnaw. Gani man, oo. Wala na kami aircon, open air na lang kami gani. Oo, nasubong abre niya portahan, abintana nyo, abre. Subong wala, so narikin patay naman ang aircon ganyan na. Hinay lang, number 1 no. Oo, kag hindi man na mabuksan yung inyo bintana, medyo gamay-gamay lang para nga hindi ka mabasa. Ang galay ka nagtudo naman ng talithi. Ay, gali. Oo. Wala chance nga hindi mag-ulan, no? Hindi na daw, asta na nagro ka. No? Kaya daw ka binabahe ang ulan. Gani, no? Ito ka damo gigalong. Oo. Pero kasi sa mga Eric na medyo talaga ng hindi kita man ang galong lang. Subong daw na panas na gamay. Kagina daw kayo sa kalangitan sa pero subong daw okay naman, no? Sa kagina, grabe ang buo sa ulan ng Eric. No? Pero, oo. Abisar nga tayo ulan nun subong ang gabi, ang aton ng mga kauturan, no? Damo pa man ang makita sa mga salakyan na dili sa may syudad sa Bacolod kay sa aton nga paglibot sa Eric wala man sa nga na monitor nga pagbaha kay hindi man gid man nakakusog. Di na ruta mo subong naman gabi man. Action Eric, kita sa may dalan sinisang Gatoslao. So going dito sa may Lacson sininga area Action Eric. Oo. No? Okay, halin kagina do sige lang ni ka buo ang ulan, no? Ang iban sinigani nga
tambay kung gabi nga malabyan namon na sa panggaron sini kaga sa mga tiyanggirin na makita so mga pakoribong na guro. Talagang daw kagina nga daw mas mas tugnaw pa ang Enero kaysa Disyembre. Si sa kapang lagi si buro nga dana. So gani, bako dapat hindi pa gana kay mahal dana sa bulong. Kapitolyo area, way ka mo way nyo magyan ng mga nagakaritkulo karitonda. So tay Narik nga ginibutan namon, tayo subong tawo dala sa may Capitol. No halin sa nga nagliligad kung atan awon do hindi na mo naka-boom gid no ang mga nagalagaw dira kay ti kalabanan na lang nga customers action Eric yung sa BPO company ang ara dira kagati jutay na lang man ang mga naga-park dira ng mga food carts sini kaga nagabaligya kung i-compare naton sa nagliliga no damo sila ang competition na mga 15 siguro or more than pa no ang food cart subong do mutunong sarang-sarang pulo da no to nag-gadget way man sa mga mauligya ko mga food cart kay tiga ulan no. Oo, jutay gid tao sa functionary nga naglagaw no kay kalabanan ginada customer yara sa Webes, Bernes, Sabado, Domingo. Correct. O kung nag-Domingo ganin di man mo nakadamo gid kiti ang iba niya mga estudyante pagkaga may klase. Kalabanan ang ginada customer ti magpakaldo after night out nila Bernes, Sabado. Mga ginada pinakadamo. Subong ka functionary biskan ulan no mga food rider sige gyapon biyahe man no kag pangko sa order nila diri sa may dalan Lacson. So, kada hasta magkagahon, yun na din sila standby, actually, samtang may bukas, ng mga, mga fast food, no, chain actionary, no, kag diraman sa may dalan Araneta, no, may araman na dira naka-standby, do wala na sila, iba 24 hours, ni actionary mo, no, kay medyo madako-dako man ang ilang kita, sang for the riders, no, ilabin na gid ko may mga tip, no kag wala na galing ang kontra lang gina tiyempo kung mag-ulan-ulan so galing ang kalabanan sila prepared man kay may mga raincoat kag iba na sini actionary no ang mga taxi driver man no which is amo man ang makit-an ta may araman 24 hours nga nagabiyahe no kag subong ang mga jeep gani na daw laka-laka subong ang nagabiyahe diri sa may Libertad Bata ang mga ni Ora so temprano ang iban nga nagagrahe lain sang nagliligad niro ka subong amo gid gani sa tango biyaksonary kay daw alas 7 alas 8 pala nagagrahe ayawan ka na niya sakay no mag-alas 7 pa lang no to laka pa biyahe no. Oo, laka-laka. Dito na nagabiyahe. Lain sa Taytay, doon may any time, doon damo, sang nagabiyahe. Banagong, amo na yung medyo mas kamunamugin. Bata, Banago, Kag, Punta Taytay. No? Pero ang airport na may ara pa. Kaya pa sa airport is atag 12-11 daw may ara pa. Pero ang Punta Taytay niya kag Banago, wala na sila wala nila pahuway ang mga jeepney drivers. Kaya may nagapang panteng kung sisa, may sa isda, no? Sa may Punta Taytay kag sa Banago Action Eric. No? Ang mga oras, so damo pag kasama ang salakyan diri sa may dalan Lacson. Pero normal naman ang lakat sa nisan trapiko kag suwang buwas siguro big time rollback guro ay kasi wala medyo mahal pa ang gasolina o nagnubo na gani kagila do 72 panadapang paglabay na wala pa pang ang krudo subong nag 69 sa isa ka sa nationary nasa isa ka baligyan sang gasolina ay kagina nubo sila guro na. Oo, nag-69 na lang siya ang crudo, gina 72 pa mo. Tapos, ang ila gasolina kagina is 69, subong nag-66 na lang. No, so, 3 pesos ang ginanubo action Eric. Ang gimbuhin? Oo, pero sa isa dire pag isa kagasolinahan, sa may Ramos, amo lang gyapon ang ilang hindi, nagnubo man sila pang magyapon, no, 64 dire mo. Sa isa yun medyo bulubahad doon, action Eric, na 64 ang ila, sinadri nga diesel, kag 62 man ang gasolina.
Kasi mo ni ba si Bossman, nubo naman, kay Martes nga adlaw, no, pero ti ang sagata, isang 2023, pag imbukada, sini taas sila yun ang presyo sa gotong, no? At least nagabansi sa gamay, nagligad tong Martes, sobra 2 ka piso sakay, subong iniya, 3 ang pagnubo, ito daw bawi-bawi yaman Amo gani, lipay naman na kay ti, supot na Black Generic, no, patugong kada sa pila ka litro. Imaginon mo ang masave mo nga 3 pesos sa kada litro sini. No, kayang iban sini daan, hindi lang man taga isa duwabe. No, iban nga papultang pa sa ilang nga mga salakyan. Naganambal sa iban kung magataas ang gasolina ti jogging-jogging, walking-walking kalangan na. Namugid. Pet lang balay pakadto sa barahan. Pero kung medyo malay-alayo, kapo man ay. Kapoy man. Sige lakat-lakat. Oo, gani. Kapoy mo kasapnot man? Oo. So, mako daw wala ginaga, tatang ulan na. Matsago daw, na ginaga magkaagahon, guro ay. Gani. Na, so pa, ang aton, dira, nga maobserbaran gani sa may plaza, no? Laka-laka ang nagabaligya subong sang mga, dira, kalandon. Sa plaza? Ari sa mga nagpapasilong, may tabi ko gani ko mabakal sila gasolina kada kadamo isang tao sa may gasolinahan diri sa may Lacson. Nagpapasilong gali. Kay no, ang sa plaza direction Eric na sa nasambit ko, ang jutay tao kay di nagaulan-ulan, do pila na nanigat may makita ka pa nagabaligya mga fishball, pag ginado man enjoy lang to kag manugbalot ang akon nga nakitaan. No, so amo gina ang epekto bala sa negosyo kay kisal sa aton nga mga kauturan sa mga ulan at sinigani ang negosyo at estado gid sa tama actionary, no, kay di ang iban sila din hindi magkahulag kag kabudlay, no, kung payong-payong na da kag food cart din, no, nga ang ilan nga food cart nga daan tricycle mo sa actionary, no, which is hindi kaya bala sa ilang nga payong dira ang kabatugon sa ulan. Diri sa isa gali ko gasolinahan pag actionary, no, taas pag diyo 73 subong niya. Pero pareho na sila brando. 73 ang ilan sa nila krudo. Pag 69 ang gasolina. No? Medyo mataas-taas pag ito compare dito sa may Ramos, Lapit, no? Gasolinahan si Action Eric. So going ni sa may dito sa Barago area, Eric. Sa may mga Lapit. May mga subay dito Action Eric. Action sel dali gid no kay otdo ko ang imo sa nang observation balikan ta kada sa imo sa ning observation dugang mapasulod ako dali ligid standby patrol Blue Turn Plus Herbal Capsule. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission diri na. We hope someday makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Pabalik diri sa Tabalagan Balikan tanawtod nga observation report na Action Cell Minardo sa patrol. Action Cell, please come back. Sinari, kare, nagisa. Hindi na. Are, nagisa. Ang ulan, mabalaan mo ganda lang, do katudo sang hangin. Oo. Nakasonta na, do ka kapalid. Dalang ulan, siniaksyonarik, na nagatupa sa... Madala hangin. Daging napalid sa hangin ang tubig ko ng ulan nga din sa babaw. Magitaan sa kagati subong do masako man ang tiyog sa aton nga kapulisan. Do sa sa may syudad sa Bacolod, Station 3 gani nga rega para sa may Art District ayon. Lamo tao da sa Art District. District actually may mga food cart man pero wala may tao. Nakalaka man ang tao dira kay ti ang nagkakadto man dang nag-write out kung ano man actionary no kung Bernes Sabado mo na ang pinaka no kay ti may mga may mga club na sa may Art District sa Solon. So tiyan mo lawan na ang volume sa ilang customers ni kung weekend no pero kung morning weekdays actionary daw hina-hina ginadira ang mga customers. No kagati ang amon ni ang aton nga panumdom sa aton nga mga drivers sa actionary kay sa ulan gani idanlog ang dalan bado ka sa mga aksidente. Correct. No so kabay pa hinahinay lang gid kag sa mga nakainom ng actionary no nga naga-drive sini sa ilang nga mga sasakyan kag dapat may mga gears sini sa actionary ay naka helmet no ang ila sini nga mga no mga helmet nila pag dapat nakasapatos gini kung may laktan sila kay tika delikado katama actionary no so amo man na ang naton pangabay sa ila nakagapanugyan kay hindi mapaktan ang ulan dan sumado ka ambakando ka baskog papanga ba ka baskog ka madlos wala sa hangin actionary no kang aton maobserbaran subong pero ang sistema sang ulan ta hindi rekta bala do pod-pod gulpe lang do gulpe lang sa hulaw no pagkadugay mabundak naman pero subong amat-amat nagitudo mabalaan mo gid nga gabaskog siya actionary no binabayi ko no kay gabisyo kasi papang pag binabayi gabisyo ang ulan pero ang mga waswas ang mga kalabanan ko makita ng mga taxi driver gid no ang nagabiyahe subong city basta laka-laka na gani
ang jeep nga nagbiyahe, no choice na ning iban. Kaya hindi ba nga nasitan sa may highway at ng mga tricycle, gid nga nagbiyahe, actionary kya. Ito na po, daman na sila, hindi pa sila allowed gidya. No, once nga magbiyahe ako na maglabay diri sa may national highway in actionary. No, kag ano lang, intindihan na yun lang sa mga drivers na actionary, no, labi na gid sa mga wala di subong, may mga street lights, mga patay na diri sa may dalan, so no, give and take lang gid sila. Kay basta mo kung saan ka pa independent man isang suga ba na magpahay ka global actionary. Correct. So dapat na nag-insulyan na gid sa mga drivers na para malikawan gid ang mga accident actionary kagati may mga naka-standby man mga rescue team sini no kaga mga ambulance diri sa may syudad sa Bacolod diri sa may downtown area may ari man sa may MGC may ara man dira nga mga medical response unit actionary nga mga naka-standby. But so far, actionary sa tondri nga paglibot-libot, nakapag-checkar, pag-obserbar diri sa may syudad sang Bacolod. So nga adlaw, wala yes ang dalaguan, no? Mga incident nga naguntan diri sa aton. So kabay pa, no? Malinong sini ang aton nga gabi, asa na mag-aga actionary, no? Wala sang may mga karon nga mga insidente nga magkahelunabo pa ay dito mo daw medyo maulanon pero pay mo nung nalang gid guro sa pa nga panimalay sinikinanglan magano ang wala naman nila mga duties dira naka responsibilidad sa gwa pa actionary so hindi ka magano para likaw na lang gid sa mga incidents actionary but so far sila mo pa man gani mga motorsiklo diri sa igad-igad no sa mga street ni wala sang Lacson ang nagabiyahe pa subong gabi no kag TV abala na observeran ta lang nya may mga one way sumiyara gid Japon nga bisan hindi ni agyan na one way na miyara gyapon nagalusot actionary makapila ko gina nakakita nga biskan one way na ginaagyan pag Japon which is hindi na gid ni pwede kamera man sa mga ibang areas no nga naga-parking biskan may sign na no parking pero ginaano na Japon na gina-warningan man ka ginasita sang katapos sang bitaw actionary so far in general malinong kag matawhay ang aton nga syudad subong actionary kung sa aton mga tagpalamati maayong gabi sa aton nga tanan. Observation report nga gikan sa patrol ni Section Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod aksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon na Zel Minardo reporting live gikan sa patrol. Amo ang sitwasyon sa Bacolod. Durante nga nagapadayon pa sa paglibot-libot ang patrol naton, padayon man ang ang tupa sa sang ulan hindi mabangbang. Ay, perti. Sige lang, mo ganaya. Kung wala naman lang kamo sang importante nga kadtuan ning gabi, mas mayo nga magpahimuyong na lang kamo sa inyo balay. Kung gusto mo mag-shot-shot, baka nalang sa Tianggi daw Dalan na sa balay mo magpamiyaw-miyaw kay basa ang dalan kay naga ulan. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:21 na. This time i-check na ang mga report na gikan sa atong sininga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutib. Standby sa report ni Aksyon BJ Pasible. Unahon ta report live gikan sa 1st District, area sang San Carlos, area sang Tuboso, kag area sang Calatrava. Pero antes siya nanay, mabuhin tanay sa atong sininga greetings. Manlo, tanay ka doon nagabagabaga naman atong cellphone. Pero sininda na kay Jeff, akong Arthur Jeff Vilasor, Vanessa kag Doc Matmeyo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligon, MGC, Noel Lamar, tanan kong friends, pamilya ko dara sa DSB, Barangay Pandanon. Salamat sang 50 star. Ang panami halin kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Rizal Balsimo da may gabi, kay Rini Paguntalan, Martin Aliling, good evening kay Rochelle Fulgencio Susana, kay Janine Caballero Barcuma. Pag PM Aksyonarik, kapatuyo, sige monitor, kapoy gid basta construction ta. Siling ni Dino Aleka, mugid.
Kami ako dira si Nanay Alma Idanyo. Always gid ginagapamati kada gabi. Ang panamyaw halin kay Manang Edeth Yanson Binuma. Ibon Botser sa Germany, ginatamyaw lang iya bata. Ang iya sini nga Mr. sa Germany. Kaga iyaman pamilya dira sa Banwa sa Morsa. Halina ka Yvonne Botser sang Germany. Tamyaw ko lang si Inday Tens kag Kuya Kosit Gonzales, Imelda Binares, Virgie Caranyo. Ang panamyaw halin sa kay Jocelyn Song Comedya nga ara gyapon sa Angeles City, Pampanga. Ba, o kauyong na di ka na magpuli sa lugar mo. Nobi Magapan, good evening. Kativir. Panago sa ulan para hindi magmasakit. Siling ni Nida Bilyoti Olarte. Abkasa ga monitor man sa aton si Carmelo Nula Hubo. Years nga wala ako kapauli. Ulong kahidlaw, salamat sa program Action Radio. Okay. Siling ni Jocelyn Balahadja, no? Kay Pato kag Roby de la Luna sa Barangay 30 mayong gabi gid. Vanes Cafe sa Tangob, Milili Oligo mayong gabi. Ebile na ni Pomoseno ara sa Lower Bikutan, Taguig City. Si Leonie Bangiles sa Lamzon, ara man. Tamya ko lang si Susan Efren, nagamonitor man sa gyapon siling ni Olivia Hulagting. Lorna Dilin siya mayang gabi, kay Madam Oyen Colmenares, mayang gabi gid. Kay Mitoy Arquio, kay Bebot Siridon, sa Barangay Binubuhan, Bago City, kinatamya ko gid ni Kativer. Gemma Tagwan, ay lang nga pagpaurok-urok. Sa Sindalogway, si Iking, si Carl, o si Kari, si Tisoy, kag si Mansit, kapaurok-urok yun siling ni Mario Olvido Aquiza. Dali lang, pagbalik naton report ni Action Nelson Pateño, pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay. Pabalik diri sa ato palagad Action Night Patrol Program sa Lunes Edition. This time, i-check taon ng report kika sa field outside Bacolod. Action Nelson Pateño sa 1st District. Area sang Toboso, Calatrava, kag San Carlos City. Kamusta hunta? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aris Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Sa aksyon, Eric, maulanon nga kagabihon sa tanan, gikan diri sa 1st District. O, gaulanda. Oo, taguto gani ang atopo. Basko gidaw.
Hindi mabago lang medyo nagulaw-ulaw na gid man siya. Okay. Ti medyo malino nga palibot wa man may gabais-bais percent sikat hindi ka nakita diyo. Sige, ulan man mo sino malakaw. Sino magpabinturare biyahe mo ning tugnaw. Gapamuyong kagani sila pang gabiyahe nga tugnaw. Tugnaw subong no do December no. Ang tugnaw pang Enero sa Disyembre. Amo gani man. Kagapyar ka ang hapon ang silimo gabi na pero temprano pa no. Oo, daw December gid mo. Dapat mata-mata na balik sugod siguro sa Galom siguro blaw. Ang adlaw son kapyar ka aga pa. Ang gabi temprano pa no. Temprano pa. Oo no. Di mabalik naman amo na nambal na solstice ano. Daw mo na bla? Gali liso mo. Mabalik naman na sa bulan sang Marso. Mabalik na sa normal naman sa mabalik. Taas naman ang adlaw. Ang gabi, gamay naman. Amo naman na. Siling mo, kaya naman talang ko rilok ko. Ito ka dulom na ako, talang ko rilok ko alas 5 pa lang, dulom mo alas 6 na no. Tapos plus pagid nga chimpo bla, hindi mayo. Isa pa na, kay gagalo mo daan. Hindi ka kakita adlaw. Kita adlaw. Nan mo nang may patusang una kay may adlaw kay mo lang takson bla. Correct. Subong lantaw ka gidrilo mo kay lantaw mo pinsa mo temprano pa. Manugal alas 6 sa gali. Kay na gani nahinay lang tag si Batman ato nang ibayaan to aton mga amigo to nga mga army kay daw gabi na gabi na nagbulagay bla kay tungod nga kadali isang oras. Daw gamay mo lang libot-libot daw gabi na dayon. Okay. Daw plus pagid nga may low pressure ulanan kapagid. Hindi ka nagikuha. Sa samantarang kaso ubo ka sipon. Kaya ba daw hindi gin magwanta si commander dio kasi buro. Tiyan mo man ang tao to sa balay ko si buro man ulubo ka nagasilipon. Hindi magwanta sa timpo siguro gid. Ang laim kay trangkaso hindi man naog sa balay mo kundi mo salamatanan. Mo man. Damay-damay niya. Sipon ubo do sa lamahon niya kamo. Kung mauntat na nasa nang ubos na kamublo. Kung ubos ang mo tanan aratay, ti magkuha na asa niya, ti wala ko tapikan, guwa na ko Ti kilalan nga immune system, medyo bakod-bakod. Kung ang vitamins mo daga, take ka isa, duha. Correct. Para nga makapreparar ka sang posible, ablang nga ibirasi mo blaw. Ipikto yan. Mataliti ka. Tapos siling ko sila ganilin ko kay nabra sa temprano pa siling ko kung matalitihan ka maulanan ka limo hindi ka na naman rapo ligo ka na lang rita. Ligo na lang okay amo na ko sa halina sa trangkaso mo. Okay daw tapos imo lawas na daw kaplang kapalang muipoy. Correct. Ligo na lang. Teng iba na kung ginatrangkaso si pero kag daw ginaubo na pamasahe na lang ganin mo. Amo mangani. Di tapos ang kagahon bla daw hindi ka ganam ligo. Kay katog naman sa tubi. Katog naman sa tubi. At iba na gainit tubi, ginabutang labaab. Ate mo na. Pero ako niya gatos mo ko sa tubi ng tugnaw Basta lang ko sa banyo, nilang sagwa, katugnaw gidya, may hangin mo. Mahanginan kapag kunara kasi sulod sang sang banyo, mamaligo do, hindi tanto ang katugnaw. Ang mga eksperyensya mo ng tugnaw ng tubi tapos ang paligo, sumong do, medyo maganaga ng tubig. Kay hindi ka magagdugay siya ko. Kaya kung makapaligo ka na bla sige why naman lang dula pa ng tugnaw niya. Naka-adapt na actually lawas mo tubig mo. Unless may kulukan dingon kay kati pagtupa sa tubig mo tugnaw na kasi naman din ako. Hindi naganiyamoy, hindi ka na paligo. Hindi ka na kung sa kapang lugod, kung sa ba maundang ka na lang kasi katugnaw sa tubig. Nung isa may araw ka na paligo nga tingala ka nga chabos siya na ipamupo. Pagkabubo ka sa tugnaw. Kagahod lang. Pagtupa sa tubig sa lawas mo, kupos itlog mo sa katugnaw. Yes, reaction ni Rick balita gikan diri sa may siyudad sang San Carlos ba maano lang ni pasalamat lang pamilya sini. Ang isa ka 21 anyos ba nadakpan niya gigina nga nagabitay sa kawayan. Ay Diyos.
sa sulod sa iya sining panimalay. Ginagunting na lang sang iya sining nanay ang ginhigot sang iya sini 21 anyos nga lalaki. Ang ginahimo na blang daw abano na bla sa ulo blang daw ginaano butang sa ulo bla. Abano man? Na blang daw ginatabon sa ulo na blang ano. Ginang daw abo sayap. sayap. Blang labam po ano tawag na. Daw abo sayap tsura mo na. Oo, daw mo na. Kuha na sa nang nipis na sa. Oo. Pero kuha na ya, hunit niya nga klase. Unit na. Ha? Unit na. Kaya daw na sida siya. na. Oo. Oo. Malong? Oo, na daw mo na bla. Malong na Oo. naman na siya. Ang mga ginigot ya? Yung mga ginigot sa liog ya, kagin sukbit to sa may ila sini nga kawayan bla sa blayan. Balayan ang balayan nila kahimos kawayan. Oo, himos dito ay kawayan. ginsangit gili. Isang etya dito ka ginigot yung ulo ya to. Ay sus. Yung sa pag-abot sa iya sini nga nanay, nakita na lang niya nga ti tulo laway ng iya sini nga bata. Sus. Marang gani kay naingagaw. Naingagaw? Naingagaw, ginakuha sang rescue. Nakasurvive? Na ati subong di pa masiguro kay ara pa under observation pa sa action direct. Pero at least naingagaw kayo na sa mga segundos na yan. Ganun minutos ang action Nelson mo. Oo, mo may gani man. May ka naingagaw? Kabay pa makasurvive? Ano ya pa? Nabtan niya pa bla. Laki ba eh? Laki. Pila edad na? 21 anyos da sa may taga Orban Phase 4 siyudad sa San Carlos. Soltiro na? Soltiro? May uyab man ni kuno. Tiyan ko nung ginalinang nang hikog siya. Ang ginaanto siya sini na blang actually operated ning iya matabla. Naoperahan na mataya? Oo, naoperahan ning duwaya ka mata. Tapos? So ang isa ya ka mata hindi nakakita. Okay, tapos ang isa blood na gid. Kahit tungod sa glaucoma, bla. Tungod sa glaucoma? Oo. So, ang tapat sila, Santon Plus na? Santon Plus. At ito marda yun. Tumar sa Santon Plus, bla, 3 times a day. Kaya bulong na sa glaucoma. Oo, sakto na. Basta depress ang bata? Depress siya, kay may suno pa saya sininga nanay, kagya sininga tiya. Actually, ikapat yan na ning attempt mo. May kwan gali action Nelson, may instinct sa suicide ng bata. May ara na siya muna. Tungod mo na guro sa iya guro nga blang inabatsyag ya sa edad ya pala nga pila 22. 21. 21 hindi daw mabulag na sa? Oo, daw mabulag na sa kay operado naman na iya mata mo. Kulbaan siya. Kulbaan siya nga mabasag sa kamata niya mapiktuhan man. Mapiktuhan man. Oo, kaya isa hindi nakita mo. Mayroon na action and Nelson sa nga apa ka, hindi ka lang mabulag mo. Ayaw mo gani man. Tuntun mo, apa yati okay lang makasinyas, pero kung mabulag ka daw, ay. Amo nang isagid sang ginalikawan sang tao, blang. Oo, mabulag ka blang, hindi kayo kakita, tiyan mo na silang blang, ang gwa mo daw living dead kayo, no? Buhi ka pa, pero hindi mo makita ang palibot mo, hindi kaya kita kalibutan eh. Labi na kung apa kaya makasulusinyas ka pa yan mo. Oo. Guro mo na yung bata, guro hindi depress guro. Isa sa mga rason nga kung nga nag-attempt siya nga mag-suicide. So ikapat siya na ning attempt? Ikapat siya na ning attempt. Kung makasurvive na sa action Nelson, ang balantayan na ikalima. Magani man. Magani kayo naka-apat pa siya ka-attempt, pero tiyan mo na silingkot. Amo na nga mga sahi sang attitude action Nelson balantayan gina sang ginikanan. Oo. Di na magatang kumpiyansa. Oo, kay dapa ubin pa daan. Gani, kay bala amo na sila nga kung wala sa mga istorya kag ginapatwasan niya gasulod sa pinsar mo. Oo, nalabi na gisanon kag tapos pabugtay guro hindi sa blagahanap ang iya panulok nga sa pulbaan sa basi kun di nagid sa kita pagka bugtay pagid liwat law. Ay lang kay ti ang nanay nabtan pa sa nanay no. Manti sige ala ko lang taon ta ko anong mga resulta sini kay ti ara sa subong sa sa observation na status ang San Carlos City Hospital. Okay. Dira sa may siyudad sang San Carlos. Muna yung action na rin ka, no? Ang apila sa aton sini. Ang tubuso ka kalatraba tawhay lang? Waya problema. Good. Ang tubuso ka kalatraba, ting kalatraba kay na ginbisitahan man to ni
ni Lieutenant Colonel Gigi Habines tublang okay. tatlo ka mga nagkaladakpan. Nag-reunion sila subong. Sino? Itong tatlo. Oo. Nag-reunion sila kay may tinauna man nga nadakpan daan nga si TJ man. Nag-reunion sila nga apat kay na. Ay, gali. Oo. Nice lang. Sila gid nga grupo nga nag-operate diri sa may norte nga bahin. Ara sa sabon na preso sa Calatrava? Oo, subong ready sa Calatrava. Sigurado ko gwardyado gyapon sa armida. Actually nangayo kaina sang dugang nga puwersa si Police Medyo Lumiain Lidawan. Oo. Kay man suno sa iya. Hindi na magkuloko kumpensa da. Kay value target mong ari sila diri kay man ti Secretary General nimo. Oo. Basta may ginatawag lang rescue attempt. Amo magani. Kag ang ginabantayan pag actually kay nasa nakuha nato impormasyon na sunire, ginabantayan sa ato sining police kag masami kag ginaistorya sa iya sining kaupod. Kay daw may arab lang daw gusto iya magpakamatay. Mag-suicide? Mag-suicide. Ang di sina ang apat. Ang ining si Susas Blanis Felix. Ay nang gabusong? Hindi ining laki blang. Asawa ang banaya. Amuning triggerman gid mo. Oo, nang damo kaso? Oo. Ay may kwan gali duga plano nga mag-suicide. No, hindi gani sa makulbaan kaya actually nagambal sa aton sinema pulis ang ginakulbaan niya kuno army mo. Sino sang nang susulod? Oo. May pubya na siguro eh. Ako ginakulbaan siya. Ati sila mo hindi ka magwala ka kaya ara ka naman sa police station wala naman siya may matandog sa imo. Gani ang balya gani basi kastiguhon ko di blaw. Wala. Hindi na naman niya matabo na. Ang army hindi man na guro ang mugad ng army. Amo gani. Basta once ka over ka na sa police station, responsibilidad na isang hepe. Tapos hindi man pag-irisgo sang mga army ang ila sinikaw galingon. Natural eh. Nadakpan na may warrant na. Hindi na kag ako yung kapati ko hindi na naimimo sang army. Actually, swerte lang kay nambal ni Colonel Labines. Lingko sir, magani kay nadakpan nyo na sa nakuha nyo sa nga buhi. Linga actually son kung nalala na sa sang ginapunggan siyang asawa pagdakop. Mabato gidya gali mo. Mabato gidya tiruhay. Kaso lang kay ginpunggan sa sang asawa ko no. Pwede ba siyang papinsaro niya naguro ngati basi madakop ko ba basi may milay may matabo sa ako na naguro instinct ya. That's why nga sa mismo gamba sa nga mangimatay sa kiti. Basi makastiguan sa sang army. Pero ako yan hindi na namimo sa army. Layo na na iya. Layo na kayo ya. Ay ara Canada sa sa kustodiya sang pulis. Okay naman nabisan pa sa army. Isa ka sa maghahatag mo impormasyon sa mga whereabouts sa imo kaupdanan di ka gid pagtandugo nila. So amo na gina may patigayon nga tactical interrogation makatapos ang aton sinikapulisan upod ang Philippine Army 79 Tabi. Gikan diri sa may Banwasang Calatrava. Kaaksyon ni Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita aksyon na sa Patiño report live gikan sa 1st District. Area sang Calatrava, Toboso, kag San Carlos City. Pagbalik naton, balos nga report na aksyon Roger Gutib gikan sa 2nd District. Pagkatapos ni. Bagong tao. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos ang
Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan niya pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday Sa STL, ang first draw kay na sa STL 25-7, 25-7. Ikaduwa nga draw sa STL 37-15, 37-15. Second or kung third draw 38-37, 38-37. Ari naman ang resulta sa loto sa 645 jackpot prize, wala sa may nakakuha 13.3 million pesos. Resulta 645, 33, 25, 9, 45, 28, 5. Again, 33, 25, 9, 45, 28, 5. Resulta naman sa Lotto 655 ang jackpot prize, wala sa may nakakuha 29.7 million pesos. Resulta Lotto 655, 35, 7, 11, 30, 23, 55. Again, 35, 7, 11, 30, 23, 55. Ayos, may gabi dira kay Marita Rona Rihida Trava, kumparita Janice Trava, sakay ihad Mikay, ihad Toto Ayan Jane, sakay Tatay Ted Rihida, nagapaurok-urok idara sa Valladolid. Henji Patenyo Hinsolnes, ang Talisay Son 11, may gabi. Umalumina kay Toto Jonel Halyurina, may gabi gid. Jory ni Pomoseno, kay Kid Mijares and family, happy listening kay Kid Mijares and family dira sa Barangay Tangob, kay Dona Sola Gomez, sa kay Saldi Consalda Sasi. Inday Blasada, good evening. Kay paring kinanon siya guys ang Tokyo, Japan da, may gabi gida. Alex Montesa, Jojo de los Santos, sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa Barangay Minasipalay City, kay Fred Tugaf Jr. da sa Morsya, inatamyaw lang ang mga Tugaf family sa Barangay 30. Sa kay Sima J. Ritlao Adik Club. Suli-suli gitu. Suli-suli man basa ta. Pamilya Bilarama sa Barangay Biao Binalbagan, Pamilya Faborada sa Barangay Kansalungon Morsya, kag San Agustin Isabela. Nagapaurok-urok kay sila ni Alex Montesa. Kay Sir Leo Dario da, may gabi. Kay Sir Leo Dario and family. Fernando Bongbong Narciso da. Kay Ray Flores Baryoga. Nagapaurok-urok kid sa kay Mr. and Mrs. Donald Cagleya Cabasag and family. Kay Marley Dimavildo and family. Kay Migoko Arnel Binares Sr. Saya jara nga junior, may nga bigid. Kay Toto Andro Mamon Binares. Sa mga Binares and family dira sa Alihisa. Nagapaurok-urokid may gabi, no? Happy Monday morning, Action Sir. Action Eric. Attendance, ga-duty diri subong. And thanks bro Alex Montesa sa greetings muda sa hamon ni Doc Mayo Clinic. God bless, love and peace to the world. From Minnesota, USA, Vanessa Mayo. Sa Golden Gate, Alangilan, ara si Dondon Dilispasi. Sa kay Sparrows Cup Yard, dugay man tawala bati sa gwapo nga tingog mo action ere. Wala ko nagliso basi yatak balahaw. Si Sparrows Scrapyard. Salamat kita. Manong Ramon Caglilia Tatonda, may gabi. Maninoy Rimo kay Maninay Clarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville, Subdivision, Barangay Tangob. Sa kay Manang Nilida, kag Manong Emel Lopez. And family, nagapaurok-urok kid sa Aksyon Night Patrol Program. Salamat gid. Kamusta si Mama Betelao sa Binalbagan, Manang Bekelao, Jan Silao, kumparing Albert Adlam, Toto John Berjod, Philip Jude,
Alkim Jud, kaparin Jekyll Jud, kaya ehado aljan na may kabigid kakainin nilaw. Pampo siya sa Minerbaga, naraman na. Mga empleyada, security guard, empleyado sa Bisco Minerbaga, na binagid si Miss Nora Di Mabildo. Sa Ilocos report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Ari Sara Liberto sa Aksyon Roger Gutib sa 2nd District. Aksyon Roger, maing gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga kaaksyon sa mga balita gikan diri Aksyon Eric sa siyudad sang Cadiz sa siyudad sang Sagay kag siyudad sang Escalante. Now sa siyudad sang Escalante, Aksyon Eric, paabot sa kapulisan nga magpasaka sang kaso ang biktima sining pagpanglutang sa diin. Ang biktima rin unang report duha pero hindi man gali kay isa malang ang ara sa ospital, isa man lang igos ang bala bangod sining isa bala ka hubog nga nagpalupok sa armas matapos nga nagpagwa-gwa sa armas niya sa dalan nga ara man ang iban nga nakainom-inom ani nga ginabalan nga hindi ko na maglupok ng armas gani nga pinalupok niya ini kag sa maglupok nag-ricochet ang bala nag-igo sa unang report duha ka mga kababainan nga ara sa isa ka video key bar sa Tubang pero isa lang gid man gali ang nakaangkon sa pagkaigo sa bala ang isa ginervyos lang Aksyon Eric bangod kay nakibot sang lupok tatabo ini kahapon mga alas 3 lapit-lapit alas 4 sang hapon sabay sa Purok Bagong Silang, Barangay Balintawak, Siyudad sang Escalante sa diin ang biktima karon ang ginabulong pa kay gin-transfer dira sa Bacolod Hospital ining si Edita Sarsaba Narciso. Si Edita Sarsaba Narciso, nag-edad ini siya 69 anyos. Balo na kag residente sang sitio Kugon sa Barangay Limango, Siyudad sang Escalante, nga ara sa videokihan na sang kahapon sa matabo ang insidente. Report man nga pilason ni Suelma Ocliasa Bacaudo, 59 anyos edad, balo man sang Bagong Silang sa Barangay Balintawak sa din dira tabo ang among insidente. Now ang suspect sa karon ara naman sa kamot sang kapulisan ni si Rodrigo Api Salimbot alias Digoy Api, 63 anyos edad, kuan man senior citizen man kag actually balo man siya. Kaya gamo ini ang napalupok siya armas nga caliber 45 pistol nga sa diin nakuhaan pa sang 5 tanan ka mga live ammunition nga ara sa magazine kag nakuhaan pagid siya sang 7 pagid ka mga live ammunition sa caliber 45 sa iya posisyon ka control nga ara gid siya apon sa iya sini may reserba pasigali nga magazine Aksyon Eric. Duha ka mga empty shell sa caliber 45 ang na-recover man sa crime scene sang mag-responde dito ang mga katapos ang kapulisan. Now, iniya si Ocliasa, amo ni siya ang hilway na malagkati na pilas lang ni siya. Siguro nakaigo na to sa mga bato-bato matapos sa tumba siya sang iyang nervyos bla. Pero ang igo iya sa nawala nga kilid isang si Edita Sarsaba nga ginabulong karon siya sa bahin sang ospital dira sa may siyudad sa Bacolod. Pero sa kay Police Major Jan Ganson sa aton interview, ready naman nga i-file ang kaso kay dadakpan ang suspect. Ngara karon sa ila sini nga kustodiya pero kung halimbawa mag-ariglohan lang man kaya daw mga ayo ito kung patawad ang suspitsado depende man sa mga biktima o kung sa biktima kung bala ini sila magpasaka sa kaso Aksyon Eric. Yari nga ito sila interview kay Police Major Jan Ganson ang bagong OIC Chief of Police sa Escalante City PNP may kataran sa sini. Sir, sige sir,
napalo up na sir ang insidente sir pagka-report ng incident naka-timingan may mga visibility ta nga patrol mo to ang nagkarga man sa biktima padulong sa emergency tapos nahingadlan niya man to kuno ang naka-accidentally nga nakatiro siya so ato man tayo sa kapatrol na bakop ka suspetsado punta din sa pag-conduct sa investigasyon bali wala man na intention sang suspetsado nga matiruan ng biktima ang kuan ni bali inubog man nga pagkuan niya sang armas niya na pagpalupok kaya sa kuan sa may duta na rekusiyang bala matabigo ang biktima tapos ari naman sa kasudian naman ng suspetsado tapos kinakanalamon to kung okay naman ang medical conditions ang biktima para ma-prepara naman ang kaso ngayon nag-file. Bali sir, isa lang ang biktima kung duha sir? Bali may upod to siya so ang kwanto minorities mo to hindi man to balang nakaigo bali daw na kasandad siguro to sa nervyos so nakaigo nga talong mabagay ito nga pag kibot ko sang lupok so sir pero sir nag-attempt gini pala sir ang suspect sir wala naman siguro na mas masali timing mo to pagka-konto nakadistansya man sa may sa may lugar sa insidente siguro nagratol ko rin kibot na may naiguan so pag-abot sa patrol voluntaryo naman itong magsungka tapos ari naman din sa kasudian naman sa Escalante custodial facility so update na lang sir kung ma-file ang kaso so amo na sir i-file ang kaso posible boss kung tagnasang mga requirement medical certificate ang biktima agad nga mapasaka ang kaso sunod sa kay Police Major Jan Ganson kung kaso nga hindi sila pasaka sa kaso kung magaregyohan layman tunaan pagidilay pagpasaka man sa kaso sa kapulisan sa illegal possession of firearms pisar nga ang armas na gamit sa lain nga purpose ng krimen nga nagamit din siya pagpalupok kag pagkatapos ini ang nakaigo sang tawo sa hindi man intention kuno sang suspetsado kaya suspetsado mula na mo nagpagbagwa sa armas kay hubog ginambalan sa iya mga tao dito sa gwa nga hindi na maglupok ng armas mo na ati pagkatapos pinalupok amo to nga may naigo action kag krimen gid ang gwa niya so sa sini wala sang papilis ang ining armas ka caliber 45 nga sa linara na karon sa custody sa kapulisan man sa siyudad sang Escalante. Now sa siyudad sang Sagay may nadakpan nga 5 tanan ka mga persona nga nagpatigayon naman sang sugal at ini sila detenado pero buwas ma-release sila pero i-file niya po ang kaso as regular filing alas 2:30 takna sang hapon kapon sa gin-operate ini sa kapulisan sa may Purok Salvacion 2 sa Barangay Lupicayna sa rin ang report nga nagabatod sa kapulisan nga permi na lang dira may nagasugal sang ining bingo so gindakop siya dahil Rachel Amores Burao alias Ambo ini siya babayi 32 anyos ng edad Rima Morines Ibayuna alias Inday babayi man 35 anyos ng edad Rafi Di Juan Pabiran alias Nunoy 28 anyos ng edad Danse Amores Gargar alias Pangging babayi man yapon 48 anyos ng edad kag ining si Dindo Amores Amion alias Kaloy 45 anyos ng edad kay ini si Rosalie kuna mo anom sila Eric Rosalie Sampinet Iburaw alias Nini 39 anyos ng edad now ini sila ang
arestado matapos nga nadakpan sa akto nga nagapatigayon sang illegal gambling ining bingo. Na recover ang isa kasi sang bingohan, mga card abi kag subong man may 400 pesos 465 pesos nga kwarta in different denomination nga ti ebidensya sa pag-file sang kaso aksyon, Eric. And so para man nga sa madulong nga report gikan diri sa norte nga probinsya, nagkapabalo lang gali bla si Sir Joseph Danoy, ang LTO chief sa siyudad sa Cadiz, sa tanan nga mga nagkuha bla sang ila sini nga mga driver's license. Sa diin natagan lang sila sang daw papel nga to, kay ginuntat na sa kuligid daw gadamo blang tawag ni gali ang kay wala sa machine mo ang LTO. So karon nag-anunsyar si Joseph Dano nga ara na ang machine. So pwede na makadto dito kagwaon ang plastic na gid nga lisensya kag ang iban man nga ara ng ilang mga papilis pero wala sa patagal sa tong papel. Si Dr. Manfred Marpa para sa Super Fiber. Ano bala ang benefits sang Super Fiber? Gina-normalize ni ang aton bowel movements nga mahimo magaamblig sa aton sa colon cancer. Nabala naton nga ang sobra nga pagtiner sang aton nga higko sa aton nga colon pwede nga maga-poison sang aton kaugalingon nga lawas. Ang Super Fiber nagabulig man sa pag-achieve sang isa ka balanse nga kabugaton or healthy weight. That is why as a medical doctor, personal ko nga gina-recommend ang paggamit regularly sang Super Fiber sang life extension. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhi, Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes usually makabatsyag sang mas lala nga komplikasyon sa COVID-19. Ang vitamin D ginapatihan nga maka-improve sa body sensitivity to insulin, ang hormone nga responsable sa pag-regulate sang blood sugar level. Hindi enough nga vitamin D ang mahatag sang sunshine kag diet lamang. Gani magtuman sang Life Extension Vitamin D3 supplement supports your heart, brain and more. Ako si Manuel Said, 57 years old, binalaboratory po ako. Meron akong diabetes. Nagpapasalamat kami kasi tulungan niya mister ko na bumaba yung sugar, then gumaling yung yung sugat niya, as in naghilom na yung sugat niya. Kaya super pasalamat ko sa Life Extension Vitamin D3. Thank you so much. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Nautod ang linya ni aksyon na Roger Gutib. Hindi na makontak ang linya ni aksyon Roger Gutib. Pasensya kita aksyon Roger Gutib. Kaya nautod ang linya mo. May gabi dira kay Primo Noel Magbanwa Lagos. Kag kay Monster Mumu. Dira sa Morsya. Ga-monitor gisato, no? Balikan ta ang report sa atong siling connection sa 5th District. Aksyon BJ Pasible sa number 1. Aksyon BJ, may gabi. Okay, dala-dala na standby sa Aksyon BJ. No? Aksyon BJ, please come in. Mayong gabi aksyon, Eric, sa aton sini nga mga ka-aksyon, nga pamati no diri sa aton sini nga pagpangalagad sa balita ang aton sini nga madulong, ginahulat na lamang sang binalbagan PNP ang desisyon sang pamilya sa 5 anyos nga bata nga babayi nga nasalabat sa isa iya ka shooting incident nga natabo sa tong Enero 7 sa sitio Nabilog, Barangay Amuntay, Banwasang Binalbagan. Suno sa kay Police Major Ilendi Rebosquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP, sa karon yara naman sa estable nga kondisyon ining bata kag padayon nga naka-confine sa isa iya ka ospital dira sa may syudad sang Bacolod. Kung madumduman aksyon, Eric, taktala 6:30 sang gabi sa tong Enero 7 sang nagapungko sanday Jomel Metchabes sa sulod sa iya sini nga balay, kaupod ang iya sini nga bata nga babayi nga 5 anyos sang hinali na lang nga ginsulod ini sila sa iya man ng kaugalingon nga pakaisa nga amo si Ariel Metchabe kag tiniro niya ni ang iya sini nga pagkaisa nga amo si Jomel sang kalibre 38 nga armas tutang. Apang ang malain sina diri aksyon, Eric, ang nasalabat sa sining shooting incident amo ang 5 anyos nga bata.
Igo sa tuong bahin sang iyang nawong ang anaagom sining biktima sa diin naggwa ang bala sa may idalom nga bahin sang iya tuong nga dalunggan. Dugang pa ni Rebusquillo, wala naman sa may ginalantaw pa no nga iban pang mga motibo sa sining krimen kundi ang chismis gid lang nga nabatian sining suspect nga siya ang ginatudlo nga nagkawat sining manok ni Jomel Metchabe. Ining suspect tubtob sa karon at large ang iya sining status. Ini siya ang hindi naman pwede no nga madakpan or dakpon sa aton sining mga kapulisan because nagtakop na no ang reglementary period sini. Sa pihak nga bahin, aksyon Eric naka full alert status man ang binalbagan PNP sa ila karon pagbantay sa mga boundaries no sang mga nabukid nga mga barangay sang Banwa matapos may nagluntad nga isa iya ka engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kag mga katapo sang rebelde nga grupo dira sa may bahin sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Timan kun ato nilang tawon ang lokasyon sining mga nasambit nga mga lugar magkaiping lang ini aksyon na Eric no. Ginpahayag man ni Rebusquillo nga hugot nila nga ginamonitor ang mga nabukid nga barangay agud mas siguro nga hilway ini sa presensya sang mga makawala nga grupo. Yari si Police Major Irendi Rebusquillo sa aton sini nga interview. Actually, na-identify nato ng aton monitoring ka with regards sa mga basically mga pilaso na sa mga hospital within sa area namon. Kag ang mga perimeter boundaries may mga latag kita ng mga biyahe na tupot nato nga sa dito kaabot sa informasyon kag makapabalo ka sa aton na kapulisan para ma-aware man kag ma-stop ang ilang mga movement dito sa area namon. Sir, may info ka kung ano ni sir nga division sa Philippine Army? Sunod sa kwan ang 94 IP. Ang naka-encuentro sir, mga katapos ang rebelde nga grupo? Si BT. Kag 94 IP kag ang manok website. Din ginigani sir nga lugar na sa Bukayna? Actually, sa Carabalan lang, wala kita specific area kung sa ang pagpahayag ni Police Major Irendi Rebusquillo sa aton sini nga interview sa iya. So far, aksyon Eric mo ni aton sini mga natipon nga mga balita kag update nagikan diri sa 5th District sang Negros Occidental para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon BJ Pasible mga bidula kay Maninoy Mai kay Maninoy Chari Salvacion sa Carlota City. Pagbalik na ton report ni Action Cell pagkatapos ni. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community
which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan. Aksyon! Aksyon! Radyo! Last kag final stage ito balagad balikada ato sa pato bilaksyon na Zel Menardo sa sila katapusan nga pagpangalagad karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action sir, sa mga report, please come back. Action na rin, iging-kumpirmar ni Yolanda Benjamin, Vice President ng Amelia Mercedes Vendors Association, nga nagpadulong sila kagina kaupon ang pila ka mga vendors sa Mayor's Office. Agod makigdialogo kay Mayor Albi Benitez angot sa pagpangbaklas kag
halin sang City Legal Enforcement Unit sang ilang mga baligyaan sa Bacolod City Libertad Public Market. Suno kay Benjamin, nag-ayo sila sa alkalde nga kung pwede makabaligya balik ang mga ini sa Libertad bangod amo lang ini ang ila palangitan-an. Palayag ni Benjamin nga suno sa alkalde pwede sila makapangayo notice o kon maglisensya sa mga pribadong establishmento kung pwede ang mga ini nga temporaryo makabaligya. Basta hindi lang maglapaw sa dalan samtang wala pa mahumanang annex market. Dugang pa ni Benjamin nga nagpadulong si Benitez sa Libertad kagina agod liwat nga tsekeron ang sitwasyon. Suno sa Vice Presidente sang asosasyon, posible nga wala man kabalo ang alkalde angot sa pagpanguha sang City Legal Enforcement Unit sang ilang mga baligya bangod wala ini kabalo kung diin ginadala. Madumduman nga nagpatigayon ang syudad sang Enero 2 sang clearing operation sa mga nagabaligya nga yara na sa sidewalk kag dalan. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin C nga pamagitan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. Ang MyTC nagabulig ini para makontrolar ang tanan nga allergies sa pinaagi sa pagpanubo sang level sa histamine. Para sa mas manami nga kombinasyon, magtumar sang MyTC kag Santon Plus Herbal Capsule. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat Patrol, dahil abad ka sa pagpalagad sa Action at Patrol program sa Lunes Edisyon, liwat ini magatakop balik ini Boss Martes. Ato sa lima Patrol la Unit Reporters in Action nga napalagad karong gabi sa Roger Gutiv, Nelson Pateño, BJ Pasible, Zel Minardo, back to back sa Trapinuto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Ferrer, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Alredo Tilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager no na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Night Magbanwa sa Linga Dios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is pagtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.